Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Unagid nga imbukada sa adlaw sang Sabado o kon sang Agosto. August 1 sa sining mga inadlaw. No? Still sa gihapon, ang social distancing kag face mask amugid ang ipatumanta kay mas istrikto nga iga patigayon sang task force kag sang mga kapulisan sang Bacolod City Police Office ang nagakaigo sining tikang. Way man ta perdihon ti ang curfew ginalantaw pa sang konseho nga base iga butang las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga, no? Grabe man ka anong gwa sang negosyo tani sa syudad sang Bacolod, pero August 1 to 15 lang ini mga kaaksyon. Pero daw dako gid ang problema sa ngaton sining mga negosyante. Kalingting negosyo, ara lang nang bumalakal, kung wala abi bumalakal, no? Muning problema gid sa tanan, no? Sige lang sa mga kaaksyon ta, malampuwasan tagid ni kung nagasunod kita sa anuman sining health protocols nga ginapatigayon sa ngaton sining gobyerno lokal diri sa syudad sang Bacolod kag kalakip man ang aton sining mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Say manigurong kakatabo sa iban nga bahin sang probinsya ho. Ang sasagay ganito magsulod nga halin ka sa Bacolod, ipaidalom ka sa quarantine mga kaaksyon. No? But importante da, naka-social distancing kag face mask gid lamang mga kaaksyon ang himuon ta diri. Way man ta perdihon Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan diri sa palibot sang syudad sa mga kabaranggayan kag kapurukan? Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kalakip man ang aton sining mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag sa Bugos nga Region 6. Inop na kita sa sulod sang
more or less isa o kung duwa ka oras tubtob kita una 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupunta sa Aksyon Marlon Hinovia. Household staff house kag talyer sa siyudad sang La Carlota gin-lockdown matapos matukiban ang pagkadto sang isa ka COVID-19 positive sa among nga lugar. Kalakip man ang pinaka-latest nga mga development gikan sa Kapitolyo, hibaloon ta dugay-dugay, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hupon. Kapin sa 40 ka mga persona na tigayon nga nadakpan sa operasyon. As of the latest, 40 na ka mga persona ang tigayon nga nadakpan sa Operation Task Force Disiplina. Sining nga aga, Assistant Operation Chief, ginkalipay ang kooperasyon sang publiko. Kagiban pang mga balita sa New Government Center sa Diligilamang Madugay. Samtang sa BCPO naman nga balita, Bacolod City Police Office Colonel Henry Binyas pabor sa death penalty pero sa mga heinous crimes gid lamang. Dapat gid, Samtang sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 3 ka mga ginaligar high-ranking officials sang NPA nga nadakpan sang mga miyembro sang kapulisan kag Philippine Army. Hindi miyembro sang NPA suno sa Apolinario Gatmaitan Command. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba Highway Patrol Group o kun HPG nagapangdakop sa mga motorcycle riders nga wala sang barriers. Okay man lang na kung galing kayo daw kabudlay gid no, to hindi mo maintindihan ang sitwasyon. Okay man lang na kung wala ka barriers, basta way ka lang angkas. Pero kung may angkas ka nga wala ka barriers, dakpon ka gid. Ay kabudlay no. Kag mga persona nga gikan o kung sa Sagay City nga balita, igabalita ni Aksyon Tomon Forte, mga persona nga gikan sa siyudad sang Bacolod kag sa iban nga lugar nga may kaso sang COVID-19 nga magasunod sa siyudad sang Sagayho, kabigon nga person under monitoring kag ipaidalom sa 14 days quarantine. Samtang sa Cadiz City nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, COVID-19 positive sa siyudad sang Cadiz na dugangan sang isa. Samtang sa Central Negros naman nga balita, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 30 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga attempted homicide. Sa News Center naman sang Aksyon no Radyo Bacolod, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, dugang 100,000 ka mga Filipino na talana nga i-repatriate ini sa masunod nga bulan. Aton hibaloon na mga ka-aksyon. Kung within sining September, within sining August o kung Setyembre, mga ka-aksyon, ato ni hibaloon ti daw sige-sige naman ang pag may mga foreigners na ganing nga mga magasulod ri sa Pilipinas mo pero subjected sila sa quarantine sa gyapon, no? Kag vaccine kinanglanon antes ang recovery roadmap suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan, mabatian sa dili gid lamang madugay.
balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mahina ang kalaban. Sige, samtang monitor kamo sa siningod to, gina-acknowledge talang aton sininga mga ka-aksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang inyo sininga mga mensahe, kaya tagan tanay talopangod sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ipadala nyo lang da mga mensahe ninyo. Basta hindi lang tama gid kalawig para makomodahan tanan gid mga ka-aksyon. Via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod, kagangaton sa nga website araman ng www.aksonradyobacolod.com.ph. Mabasahan ninyo ang mga balita dira nga nagluluntad sa sulod sang 24 oras tubtob sining mga inoras mga ka-aksyon. Kagangaton sining nga web ngaton sining YouTube, sa mga YouTubers pwede ninyo malantaw via Aksyon no Radyo Bacolod ang aton sining nga YouTube, no? I-check lang ninyo dira sa mga ka-aksyon tang yara lang sa inyo tag sa mga puluyan o kung yara man sa inyo sining mga kaladtuan, mga opisina, kay may mga opisina pa bisan na pribado mo sa gobyerno since pakapon wala sang trabaho. Sa kinandan, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga detalye na sa mga natipon nga mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay manamyaw tanay sa mga ka-aksyon ta nga monitor na sa sining udto. May lang nga pagpamatidra kay Johnson Pinta-Lotayco. May lang nga pagpamatidra sa Pontevedra. Johnson Lotayco, no? May lang nga pag-monitor, no? LM Muhar, bare months na is coming. Gani man, next month na. Kabayuntang by December mahagan-hagan na. Genesis Guerrero Arca, Action Rex tamyaw ko dang akon nga nanay nga si Elizabeth Arca sa Barangay Tangob ga tutok gid sa subong nga pagpangalagad sa imo nga programa. Thank you so much Genesis Guerrero Arca, no? Kay Daniel Barrido Valientes, may lang nga pamati Daniel. Sa kay Marian Hinovia, ano ni Action Marlon? May lang nga pag-monitor, good PM lang Action Rex galantaw ko sa programa mo live sa paborito kong Action no Radyo from Barangay Maaw. Sa Barangay Maaw si Marian Hinovia. Toto Andro Juanites, may lang nga pag-monitor Toto Andro. Kay Rogel Christopher Bayuna, good PM lang, no? Siling ni Rogel, siling niya, okay lang na maggamit kami barriers pero kung maaksidente kami ang DILG ang ma-shoulder sang medical expenses daily rate namon nga hindi kaobra kag damage sa motor amo nang problema gid nga dako, no? I don't know kung ano pa sa paano sabto na sang gobyerno na. Dennis Richard Tibor Roma, may lang nga pagpamati kag happy birthday lang kay paring Romo Pasaporte. Birthday today, no? Happy birthday paring Romo Pasaporte. Kay John Francisco watching from Manila, thank you so much John. Kay Lunila Tarosan, may lang nga pagpamati watching live. Thank you so much Lunila Tarosan. And Sarah Gali, happy birthday Sweetie. Sinong si Sweetie ni Sar? Day Sarah. Happy birthday, sweetie ko no. Jocelyn Kalamaan, mayong udto lang Action Radio. Thank you so much. Kay Sobi Alisoso, no? Sobi Alisoso, may lang nga pag-monitor dra sa Purok Pag-asa, Barangay Tangob. Kay paring classmate Ronnie
Kay ito ka Ronnie Castro, may lang pag-monitor. Monitor sila subong dira sa Corazon Locsin. Thank you so much paring kay classmate Ronnie Castro. Okay. Kay Subi Alisoso, lingya pakigreet lang sa akon anak nga si Sharbin Alisoso. Happy birthday. Okay. Happy birthday kay Sharbin Alisoso. Today, no? Wilba Bungkalon. Good noon, Action Rex. Palihog lang ko tamiyaw sa mama ko, si Cosette kag Papa Fred Lombo sa Hacienda Emma. Banwan ni Guro sang manapla. Sa tanan nga Lombo, sa bilog nga pamilya, maayo lang nga pag-monitor kamustada sa mga utod ko. Ayo, salamat gid Wilba Bungkalon. Kay Maki Arikin MMC, dira sa MMC Etery sa Bangga DE Kabangkalan, no? Thank you so much, Maki, no? Kay Lisa Tanyo Dilion. Good noon, Action Rex, pwede tani ka pamangkot, Action Rex, kung required sang gidang Negros Occidental ang swab test kung magpauli dira sa Negros. Required gid, no? Pag-abot mo pa lang dira sa pier or sa airport, dalon ka gilayon sa quarantine facility, no? Muna mga kaksyon. Sige, daligi lang, standby ha. Sa aton sining nga mga kaksyon, balik lang kita dugay-dugay. Safeguard. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:26 sa nga tunoras, 11:26 na mga kaaksyon. Happy birthday kay Maricoy Hasmin Galagati, no? Kay Maricoy Hasmin Galagati. Today ni happy birthday, no? Sa imo sini nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX5. Pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden mayong udto. Mayong Aksyon Rex, kag sa tanan naton nga mga
ka-aksyon nga natala na Action Rex nga mag-repatriate ang Pilipinas sang dugang pagid nga 100,000 ka mga Pilipino nga apektado sang COVID-19 pandemic sa masunod nga duha ka bulan. Tisunod kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ilagin realign ang budget sang ahensya agud mapapauli ang mga Pilipino nga nadulaan sang trabaho abroad. Dugang pa ni Locsin, ilagin pauntat ang repairs sa building sang DFA para ibulig ang budget para naman sa repatriation. Tipalayag ni Locsin, umpisa sa tong Pebrero kapin 100,000 man ka OFWs ang ilas ini nga na-repatriate. Samtang ginpahayag naman Action Rex ni Presidente Rodrigo Duterte nga kinahanglan sang vaccine para sa COVID-19 antes talakayon o kung antes niya nga malay down ang roadmap sang recovery road o kung recovery roadmap sang Pilipinas. Ti sa meeting, kaupod ang pila ka miyembro ang Interagency Task Force. Ginpahayag ni Duterte nga wala niya ginsambit sa iyasona ang roadmap to recovery. Bangod nagapati siya nga dapat mas una nga madiskobrehan ang bulong para sa COVID-19. Una na ginpromesa ni Duterte ang normal life sa mga Pilipino sa bulan sang Desyembre kag posible ini kon makuha sang gobyerno o kon makaangkon ang gobyerno sang vaccines. Kay ti sa karon naga-istorya o nagapakig-angot naman sila sa iban nga pungsod nga mayara man sang clinical trial nga ginapatigayon para sa COVID-19 wala labot Action Rex sang China. Kay ti kinahanglan ni bangod nga sa Pilipinas sa karon naglambot na sa 93,354 ang total COVID-19 case sa Pilipinas. Kahapon, nadugangan sang 4,063 kag may active cases sa karon nga 26,153. Sa kahapon, naka-record sa NCR sang 2,267, 654 naman sa Cebu, 200 sa Laguna, 123 sa Rizal, 117 sa Cavite. Kagkahapon nga adlaw nadugangan man sang 165 ka recoveries kun rason nga naglambot na karon sa 65,178 ang total recovery sang Pilipinas. Kagkahapon naka-record man sang panibag-o nga 40 nga napatay bangod sa COVID-19. Kag sa karon ang death toll ang naglambot na sa 2023. Sa ato naman nga world records ng COVID-19, naglambot na sa 17,757,000 ang COVID-19 case sa bugos nga kalibutan, kundiin may 11,660,000 na ang naka-recover, kag may 682,998 ang nagkalamatay. Sa gihapon, ang aton nga top 5 ang nagapangunang USA nga may 4.7 million ka kaso sang COVID-19 kag may 156,000 ka nagkalamatay. Ikaduha amo ang Brazil nga may 2.6 million ka COVID-19 case nga may 92,000 ka nagkalamatay. Ang India ang mayara sang 1.6 million ka kaso sang COVID-19 nga naglambot naman sa 36,000 ang nagkalamatay. Ikaapat amo ang Russia nga may 839,000 ka kaso sang COVID-19 nga may masobra 13,000 ka nagkalamatay. Kag ang ikalima amo ang South Africa nga may 493,000 ka kaso sang COVID-19 nga mayara sa na-record nga 8,000 ka nagkalamatay. Sa diriya sa ato Action Rex sa Bacolod, may nagdugang kahapon nga duha ka COVID-19 na positive. Rason nga ang Bacolod sa karon mayara na sang 196,000 ka kaso sang 196 ka kaso sang COVID-19 sa Bacolod, 64 ang naka-recover, kag 7 naman ang nagkalamatay. Samtang sa probinsya sa Negros Occidental, mayara na kita na record sang 477 ka mga COVID-19 positive. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras. Sige, kay dugay-dugay lambadahon tang mga sunod-sunod nga mga balita sa aton sining nga mga action reporters. Manti sa Baduman today, ti ang halos kalabanan,
may mga kuha naman, may mga checkpoints nga ginpamtang sa mga boundaries, mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya, ti ang iban nga wala gid sang dapat nga kaladtuan yara lang sa ilatag sa ka mga puloy-an, no? Katuan tabi ang balita sa Patrol We Have Action Alvin Graba. Ini may kangtanan sa Highway Patrol Group nagapangdakop kuno sa mga motorcycle riders nga wala sang barriers. Ibaloon tabi We Have Action Alvin Graba angot sa siring balita. Sa detalye sini Action Alvin. Action Rex padayon nga nagapangdakop karon nga adlaw ang mga katapo sang Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental led by Police Captain Robilito Mariano. Upod pa ang pila ka mga personnel sang Highway Patrol Group diri sa Bacolod kag subong man sa probinsya sang Negros Occidental. Sa diin suno sa iya ginapatuman gid lamang Action Rex ang iling mando. Bacolod lang ning ilas ning ginakampanya kon dala sa Negros. Dala sa Negros Action Rex kaya karon sa hapon ang Negros naman nagsugod sila sini nga aga sa Bacolod. And suno sa iya karon naman sa hapon magatulak man sila somewhere sa may southern part sang probinsya kaga diri Action Rex para ipatuman ang mando sang National IATF nga ginmando man sa Highway Patrol Group higher headquarters nga ipatuman na ang ining pagpandakop sa ang mga barriers ya ginadakop lang ini kung sa may mga angkas nga wala sang barriers pero sa wala angkas kag wala barriers okay man lang ya Action Alvin. Sir, wala problema suno sa iya kung gasinggo lang man siya kagway sa angkas okay gid lamang. Apang suno sa iya nga ginadakop gid lamang ining riding in tandem nga ako nagaangkasanay sa isa ka motorsiklo kag wala sang barriers nga suno sa iya ang ining barriers nga amuni ang ginapatuman karon sang National IATF dito sa Manila kag iban pang may mga na-picturean ka nang may mga naangkas nga may mga barriers Action Alvin? Why good Action Rex? Actually kagina kundi naglambiyong man ang patrol. Oo. May nagaangkasanay gid man pero wala sang kwan Action Rex. Wala sang barriers? Wala sang barriers. Paano naman? Oo, umugani siling kuti. Anong matabo diri sir kay sa tutod lang may mga angkasanay mag-asawa abi. Ang mag-asawa man na sila ya pero wala barriers. Ati subong niya kay ginpatuman subong nga adlaw base sa mando sang NHA na Highway Patrol Group National Headquarters nga ipatuman ang ining mando sang National IATF nga dakpon gid ang ining mga nakasala nga nakasuksok kung nag-angkas abi sang isa ka persona like mag-asawa nga wala sang barriers. Ginklaro ta Action Rex, paano mga mag-live-in partner? Siling niya, Hindi gani pwede mag-asawa, live-in partner pa? Oo. Dapat may barriers gid ang ila sining motor. Yes, Action Rex, dapat may barriers. Pero daway ko di sa nakita pa nga naglabay diri sa idalom sa I don't know kung na-timingan lang, pero daway ta kakita pa sa may barriers nga motor nga single bla? Sir, why good? Wala naglambiyong kita kagina, aga pa, dito naman sa area gani, bisan sa station na number 3 kadto kita kagina. Uy, kita sa may, sa Bailo, dito sa may area sa Barangay Bata, may nakitan man gani kita tong kasanay. Pero kasuksok man Action Rex ang helmet. Pero ang barriers nga ginasiling, kay nami talikwaan sang picture sa piyak sini, nga subong adlaw ginapatuman na ang dapat ang kasanay sa motor nga may barriers. Nga ang barriers nga ginasiling bala Action Rex nga makahatag man proteksyon sa angkas, especially ma-observe man ang social distancing. Di pamangkot ta sir, motorsiklo, di kung distancing sining ng paghambalan daw hindi man ayhan delikado ini o galing kay si sunod sa iya di wala sila sang may mahimo diri Action Rex sunod diri kay Mariano nga ipatuman. Okay, di patuman man lang di sila iya sang nagakaigo nga hilikoton base sa mando sa nasyonal mo. Wala man sila sang may mahimugin man kay siling nila wala man kami gahimo sang siningalay kundi ang mga kuan gid ang ara sa babaw ang nagahimo sang layi nga sila tagpatuman gid lamang sang layi. Ang budlay sina kon
ang mga motor kung paano natakda na sang barriers na. May mga motor kung kaisang ng mga gagmay black Sonalvin. Oo. Lain sang motor mo yang hindi ginay matakdan kay single man lang ng motor mo tapos isa man lang na makasakay mo, ikaw man lang isa. Oo, ako lang makasakay. Sino may makaangkas gani bisan si Micro Muse siya masakay sa kung magangkas pili na iya sa imo nga motor kay nubo nga danang likod ya mo. Isa pa na. Oo. Nadaan ang likod sina. Tinano mo Tapos, lang masakop. sitwasyon ng ato ni man. Oo, paano abi kung masakop lang ang isa lang katawa makasakop. Oo. O masakop bisa sininga pag kwansang motor galing kay suno sa iya action na Rex kay ang ginapatuman diri suno sa iya nga ang natabo dito sa Metro Manila para ini sa mga motorcycle riders nga saliin ang style nila action Rex do prototype bala action na Rex ang prototype bala. Ang prototype nga ginasiling suno sa iya nga ang motorsiklo nga may ara nakabutang nagidya ang barriers sa tunga yung isa para sa driver ang sa likod niya para sa angkas may mga listeners taganing ati hindi na lang magangkas sa likod sa tubang butang ano abing matabo naman sina. Hindi man asa kayang violation angkas mo no. Hindi mga joke lang na. Mga joke lang na. Pero sakto mo na mo may ara man kung kaisang bata nila blag na butang nila sa tangke sang motor. Oo. Sa ulo. Oo. Sa una-una gidabi. Isa pa na. Kay may tatlo kung kaisa nga nagamotor, ang atubang bata. Oo. Ang sunod driver. Saksyon Ang may abi. Ang sa likod asawa. Di kung wala nang asawa, sa atubang lang abi. Oo, na. Paano na? Ano na, pwede na? Pamangkot na, violation na sa? Hindi. Do pakuan lang ning aton pero do ginayuhuman ta ning problema sa mga motorriders ta mo. Okay ang mga motorriders siguro nga way gid man ya angkas pero tindig man ikawan bla kung kaisang kabudlay gid dyan, no? Kung may kilala ka, tapos way mo ginbutangan barriers, labayan mong kilala mo, mas lang sa kabugalon mang klase ka, nakasakay lang sa motor, way gid magpaangkaso. Kay galikaw man sa dakop mo. Oo, gani man. Likaw man sa dakop, gani kay tikagin action Rex, ang ilang first operation kagina, sunod sa iya, nga dara man sa area, sa may area sang Fortune Town. Hindi ko makita galing kung lapaw gid sa tawo ang barriers mo. Do hindi ko gid makita, hindi ko pa ma-picture out as of today. Kay way ka sa nakita nga motor nga nagalabay nga may barriers. Oo, kay tanay mapicturan tabla kung dinggid na asta kung lampuwas na sa ulo ka tawo. Nakitaan gani ko action Rex dito sa Manila bala nga daw sa Manila to yang diriya balaya sa Bulod or sa Negros. Why pagid diri action Rex bisan ako singgo paano ta kakita siniman kay subong adlaw mismo ipatuman ti basi pa lamang may ara bisan style ang HPG pila nang dakpan nila gani. Karon action Rex suno sa iya kay dito pa lang first operation nila sa area sang Fortune Town particular sa may Bangga Escala. Suno sa iya ang nadakpan na nila so far mga napulo pa lamang action Rex. Kay mga pulo na wala na mga barriers. Wala ni mga barriers ang iba nagrason nga mag-asawa ti suno siya mag-asawa gid man tuod pero ginapangitaan sa barriers. Ginpaklaro ko man sa iya in kaso bala action Rex suno siya ti paano matabo ni sa mga mag-live-in partner nga diri sa syudad sa Bacolod ti suno siya dapat may dokumento gidman magluwas nga may barriers may ara pa sila dala nga dokumento nga nagapatimaan nga sila nagatinar sa isa gid lamang. May naman naguro question kay ginbutangan gani barriers bisan sino man lang nang imo pang kasunda kung may barriers na di bla? Pero ang pwede lang makaangkas action Rex suno siya mag-asawa o kung mag-live-in partner pero sin ko siya paano matabo ang mga bata ni siling niya hindi pwede dakpon. Amo na. Dakpon? O dakpon. Ang kung ikaw amay nga gadalas ang motor mo, idol mong bata mo go brabe sa gasolinahan to, dakpon? Dakpon, Action Rex. Ginpaklaro ko na sa iyo. Paano ni siya, sir? Bisan abi,
mi ang ako niya barkada, mi ko kubi, dulong ko lang, dala sa may ruonan, di man gyapon pwede, mataymingan niya sa sangga isa ka nagapatuman sang layi, di na madakpan man sa gyapon, so duha lang gid suno sa iya, nga ang pwede mag-asawa, kag subong man ang ang mag-live-in partner action na Rex, siling ko dumabudlay ni. Sa piyak sininga aga actionist kapangita gid kita o sininga adlaw kapangita gid kita sang sining riding in tandem o mag-asawa nga may ara barriers action na Rex. Ari, ang amo nang pinaka problema gid Action Alvin. gani man. Ikaw kay nagamotor ka, klaro mo na kung ano ka problema kung may barriers. Ang barriers hindi nagakulugan nga hindi siya wala sa hapin, di ba may hapin gid na? O may hapin gid na. Number 1 ay hapin. Ang speed limit posible may limit gid na. Kay hindi mo na pwedeng padasigon mo pagpatasig mo na haklap po na sa hangin. Okay lang na kung nubo ang barriers, pero kung maglapaw pa sa driver, pagpadalagan mo na todo, di na mauyat ang gangkasi mo man. Siling ko gani paano ni ang isa sa mga prototype nga nakabutang Action Rex kung pagani bisan sa tanan nga mga kung sa PNP bala o kung bisan sa Bacolod ang ila sininga ginbutang Action Rex may ara sa motorsiklo bala. Ang motorsiklo butangan sang itap nila dito sa may putres mo bala sang angkas o dara ibutang tapos may ara man niya ginabutangan abi sang tubo kun abi isa ka anggulbar para ibutang dara itap sa may footrest kag amo na magaserbi nga silbi nga barriers action na Rex. Galing kay ti ang kwandriya anong kasiguruhan hindi ayan madisgrasya kay labao ba si labang ang pinaka-purpose na lang na Action Alvin pa extend mong motor mo. Inang laba lang ang motor. Oo. Ang paapaan niya. Anong guaya kung laba ang motor, no? Parang, bisan paano magdua ang imo, isa gid lang imo nga maangkas na, at least laba siya, tapos may uyatan siya, kag, ambot din siya na mauyata, sa likod niya siguro nga portion, samtang nag-aangkas, ara sa likod ang uluyatan niya, kaya hindi man pwede nga butangan mo sa tubang within sa kuha na bla sa barriers. Ito ano mo lang barriers naman unless kung magbutang ka dira sang dako nga angle bar. Dako nga angle bar parang bisan paano pero hindi mo na itapik man. Mugid na Action Rex gina-imagine ko gani paano ni ang style naman sa buhol lain man Action Rex. Anong sa buhol ya? Ang sa buhol do backpack type bala nga may ara nga barrier sa likod na mismo sa driver. Backpack? Oo, daw nagsuksok ka ng sang bag bala, bag bala. Bagpack? Oo. Butan na maghahambal sila. Basta may ara sa kuwan sa likod? May ara na barrier man sa likod nga ready na nga barrier. Pero hukas-hukas na iya. Hukas-hukas niya. Balik tapik lang sa lawas ang driver. Yes sir, itapik lang sa lawas ang driver. Kundi ang gina-required niya nga itapik mo gid ang barrier sa motor. Amo ginang gina-require pero delikado. Ako gina-imagine ko gani Action Rex hindi ayan ni delikado. Magkabantip lang nga ng motor kung kaisa dumabilin ka na mo. Kapin pa si Action El Rey magdala sang motor. Pag pandar lang ka motor ya, pag kambyaya primera, pag larga daw mabilin ka na mo. Isa pa na Action Rex ano pa yan? Galing inanay ginang mayo man na likaw man sa aksidente kung kaysa. Pero hinay lang gid Pero hinay gid lang ang padalagan kay mag-barriers ka pila anong lapad sinasang barriers man di ko na makita kung pareho lang ka motor na kadako or pareho kalawas ang tao bla. Isa pa na. Iti kita kuan tagidman nga hindi magtapik mo, hindi maglapta sa aton. Kabudlay gid tama no. Sige lang kung may mga motor kamo da kag kung may angkas kamo adlaw-adlaw, tumanon ta lang ning ginahambal sang gobyerno ta nga butangan ta barriers. Pero kung wala man lang kamo angkas, pwede lang makalarga man lang kamo nga isa man lang kamo mo. Hindi man pwede nga may barriers ka tapos malarga ka ikaw man lang isa, hindi pwede na. Kung mayara kamo nga iangkas kada lakat gid ninyo, butangan nyo gid barriers na. Paimuan yung gid na, pero ambot kundi na iangot na sa chassis ang motor kung sa lawas ka motor na.
An isa pa na kay ginalanta ko gani pa no ni Tapman. Ginalanta ko gani Action Rex kagina siguro posible sa may putres ang angkas diri ibutang or nano man ang prestada ni man. Futres? O kung limbawa bala dinitap ang barrier ni Para ara lang sa lawas ang imo sining nga motor dalang na ibutang. Oo. Kay kung sa foot brace mo na or ano na magtawag ka na sa preno mo na. Putres o. Kag sa clutching mo da, sa kambyada mo da way gid na sang mayora, depende na da sa magtakod. Basta importante nga may barriers lang kung may angkas ka mo, adlaw-adlaw nga nagalakat ka mo, no? Yes, Action Rex. Oh, pero kung way ka mo angkas, okay man lang na. Way barriers, okay man lang. Way ka man niya angkas mo. Gani man. Tis kang lain lang gid kung may barriers halimbawa ang ginadto panumdum ko may barriers tapos maangkas sa imo abi medyo sa Cebuano pa lihok-lihokan. Gani, no? Do galibog ang ulo kung magpaminsar sina. Oo, ari Action Rex ang pahayag ni Pulisa Captain Robelito Mariano. Reckless driving po in relation po doon sa memorandum galing sa LTO at RA 11332 po sa health protocol po natin sa COVID-19. Yung barriers, papatupad na po ba ito ngayong araw? Yes sir, yes sir. Actually sir, nakareceive tayo ng memo niyan sir galing sa higher headquarters natin. So today po yung implementation natin, hindi naman po nagbabago yung instruction ng IATF na ituloy yan. So tutuloy po natin. Kami po sa Highway Patrol as law enforcing agency, kami po is nagpapatupad lang po ng batas. So hindi po kami yung gumagawa ng batas, kami lang po yung nagpapatupad. Kung ano po yung gawing batas sa ating mga lawmakers, yun po yung nagpapatupad natin sir. Sir, yung requirements po ng barriers, ano po ba? Kahit simpleng plastic lang po, ano po ba yon? Hindi sir, meron po tayong mga in-approve ng IATF na barriers like yung sa Bohol po. Yung prototype nila sa Bohol na in-approve ng IATF na present ni Governor Yap. At yung sa Angkas po sa Manila, yung ganun po yung in-approve ng IATF yung sa likod ng rider. Action Rex ang pahayag ni Pulisa Captain Robelito Mariano. Kung magmotor ka naman tricycle na kung private yung tricycle way man na diferensya Action Alvin, no? Yes, Action Rex way man na kuno diferensya kay tis kung isa lang man ang imong pasahero, ikaw biga drive kag isa ka pasahero, ti may social distancing man. Ti pro pilang required sa tricycle aw? Man lang Action Rex mo ang isa Duha? isa sa front seat sa kundi sidecar abe. Tingang gabiyahe gani gapat na today. Oo, no. When nila ginadako? 5 na gani pati driver, isa ka angkas, sa likod 2, sa magatubang lang sa likod sa atubang isa, ang sa sidecar isa man. Bali 5 na gani na 6 na gani na kabilog mo. Oo. Ang pamangkot daw kung may barriers pa. May barriers ati. Ambot sino ning utok sang barriers niya? Kadamo sang planuhan ta mga ay di kagid ang hamba ni susit nansan, hindi ka mapatay sa COVID-19, patay ka sa aksidente. Do makayuhom ka kung kaisablan nimo. Okay man ni siya tani nga mga plano, pero inang single lang nga motor. Kung magpa-highway ka, hindi man na pwede ka dalagan kada 10-15. Oo. Mabuhi ka man 40-60. Pwede magdepende man sa kambyada Action Rex mo. Oo, alang-alang gani magbuhi ka lang 10-20, dalagan mo 10-20. Oo. Sa highway. Ang highway. Paano matabo, no? Mag-10-20 ka sa highway. Gayuhom kita sini. Pero wait tamay mo, iyan isang gobyerno mo. Tumanon ta lang, kung hindi gid kaya, hindi gid magpangkas sa motor, no? Mulang na ka-importante gid kay way gid ta mahimo ni gobyerno nimo. Effective today ipatuman gid na nila by August. Ang mga local dire sa aton, especially ang traffic management unit, ang Highway Patrol Group, ang nagatuman man lang ni sila sa mando gikan sa National Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Amo ni ang pinaka problema man gani nila kay sining gani ni Mariano, wala kami magagawa sir kasi kami sumusunod lamang doon sa hindi man sila kapamatok ang matabo sinading kung nanong ang mando halin sa babaw to, tumanon gid na sang lokal dire.
Saksyon na Rex, no? So, amo ni ang Grabe, no? problem. Diba si kung may masiplatan ka ng motorcycle riding, may ara na barriers bala? Kag may angkas, basi ma-interview mo lang sa Action Alvin. Yes, tingawaan ta Aksyon na Rex, no? Basi makakuha man ta kag ma-interview man ta sa ila kung kabay pa nga makakita gid kita kay importante lang Mayo kung gamay-gamay lang na nga barriers, pero dapat lang puwas na sa lawas mo. Kung ano ka dako sa lawas mo, amo man nakalapad. Kung ano ka taas mo, nga nagapungko ka sa motor, palapawan man na, hindi na pwede nga hasta sa liog sang driver. Lapaw na sa driver. Parang ang sa likod tong gangkas, ang lain nung gangkas pato sa imo, mas taas pagid sa imo, lapaw sa lapaw gid sa imo, ang hangin di kay ambal nila. Di blang nga mayara ka dala motor. Nga angkas siya, mas taas pa sa iya. Di ang gin-design niya nga barriers para lang hasta sa iya kung magpungko sa motor. Ang angkas lapaw sa barriers. Ano matabo sina? Dugangan barriers? Mabudlay mag-control siguro Action Rex. Mabisa na budlay na kontrolan sa Manila kay daw ginapunggan man dalagan mo. Ang minus sina gani hakupon sang hangin, ang gadalagan sina mabilin gid ang gangkas, no? Sige. Kasadya man nga sitwasyon. Kadamo sa mga reaksyon di sa aton nga Facebook angot sa sining barrier sa angkas, no? Pero tilawan talang anay man ta perdihon sini. Tumanon talang ang ginahingyo kay kun hindi tawag tuman dakop man ta mo. Tumanon talang kag kun pwede ang angkas ipaiway talang, no? Mo lang na ka importante kun mga importante gid nga mga bagay nga angkas nyo gid kada adlaw ang inyo sining asawa o kung ano man dira, pero basta asawa lang ni kag live-in, no? Mo lang na sa Action na Rex, ang pwede with the proper with documents. the proper documents. Yes. Grabe, no? Kay kung may ara gid man barrier, ang problema wala dokumento, dako pangyapon. Ti ikaw may ara ka dokumento? Why ka man ni angkas mo? Gaganda man gani si Mrs. Action Rex mo. Yadi baw na kulbaan mo ko gin-mention gid ko. Kung ginisa na lang nila, no? Kung wala na lang abi ang kas. Galing di man pwede kay ti ang transportasyon kung kaisaya ang means of transportasyon amo lang ng motor mo. Especially kung gabi-abi, kung adlaw may salakyan pa. Pwede ka sakay isang jeep. Pero kung magabi-nabi, kung may sugaton mo, kung ano... Basta kung may nakita nilang gangkasanay, gapilit ang lawas? Oo, no? At ano na nabi ang sulihon na lang? Imbis nga mauyat sa abaga, gakos gidya, no? Base. Base mo na nakita sa iban nga mga himo sining layi, no? Kasi ba atong naghimo sining layi, nakahambal balabaw, mayo pa siya, ginahakos. Ayo, sige sige, balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang aksyon nyo. Action Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pakaronan ko lang ni mga mensahe ninyo nga ginpadala. Ipadala lang ninyo mga reaksyon ninyo sa topiko ta. Kay bisan paano hatagan talag talupangod karon, dugay-dugay, no? Kag ting concern ta, damo ding nagamotor nga daan sa aton di. Ti mga motor mga riders. Ti kalabanan na sila, may mga angkas na sila nga asawa nila nga gusto man magkadto kundi into ti galing kung required ng barriers na anong matabo ni man. Way pag galing sa nakita ding itsura sang single nga motor nga may barriers mo. Kay kung makita ko lang ni picturean ni kagamo ning example, no? Ay kabudlay nga sitwasyon na. Do hindi mo maintindihan. Sige, pakarunan ta na mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kadtuan ta ning dugang nga mga balita on standby man si Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Kapin sa 40 ka mga personang na tigayon ng redakpan sa operasyon sang Task Force Disiplina Siningaga. Assistant Operation Chief ginkalipay ang kooperasyon sang publiko kag iban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Paul Gadira,
mata kag kamera. Ba? Amo na Tatlo ba pulgadera, mata kag kamera? Amo na subong ang ginagamit sa task force disiplina para sa pag-implementar sa City Ordinance 926 o kon wearing of mask kag social distancing ordinance diri sa syudad sa Bacolod nga nag-umpisa ang operasyon sinay nga aga. Nagbitbit gidya si Mr. Wilfredo Tabadjo Lingo sang pulgadira action rex para way na duro lalis bla ang masitaan nila nga mga individual nga wala sang social distancing. Now, mata ang ginagamit nila kay ito siyempre kailangan sipat kay ang kakatabo, layo pa sila pa-approach pa lang gulpiada, madistansya ang mga nagatinuparay. Damo lang kung kaisa na pag-abot na nila kontakson sa pulgadira naka 1 meter distance na. Nasa ang primero, sunod sa iyati, makita mo ginamiman nga nagatinuparay. Daw ang kamera niya ginagamit para ini sa documentation nga nagapamatuod nga caught in the act nga nag-violate ang pila ka mga individual. Pinumpisaan nila ang operation dira malapit sa New Government Center, nag-us-us diri pa Villamonte kag downtown area. Pero amo na action rex sige patong ila dirang panay kaina pag-check naton alas 11 sa ngudto kapin 40 na ka mga individual ang ila sini nga mga nagkaladakpan. Now, ang isa man nga nakita ni Mr. Jolingo kung mga kahapon, while labot ka nag-motorcade din sila, may mga information na campaign man nga ginimo ang city. Amo ning rason guro nga aware naman ang halos karabanan sa pagsuksok properly sang ila sini nga mga face mask. Naging klaro naman kag at least para sa matag palamatita kay ang iba pamangkot kung bala ang dapat gina-require na isuksok na face mask ang surgical mask. Ang kamaturan sila pwede ining mga washable na mga face mask. Why ginaya problema kay why man na-stipulate sa ordinance ang kailangan face mask lang ang gamiton kundi pwede nila magamit kay silingati may mga patalang na mga information nga at least ang publiko ma-aware action rex. Ang isa lang galing kulang nila subong amo ni ang kay may mga nagalaptang hindi na kuno pwedeng face mask na. Gani gisuspetso gani ko basi gani gusyo na surgical gani man hindi ka mo magpati sina kay bisan si Vice Mayor Elcid Familiara nagklaro sina nga way sa iya ka hambal sina. Oo, kag duwa lang na action rex ang ilay operation ginaklaro sang task force disiplina nga sa social distancing langit sila kag subong sa wearing of face mask. Kaya ito yung nagruwa nga report na dala nila ang pati ang sa barrier sa motor. Hindi na sila manakop sa barrier sa motor. Wala na sila tsimpo da kag lakip na sa iban pa nga mga hilimoon o bruhaton sa curfew. Kaya yan naman iya ginatugyan sa Philippine National Police. Subong why pa sila sa bit-bit na dokumento kung resibo halin sa Treasurer's Office kay Monday pa ini i-release sa Treasurer's Office bagod man anong matabo ni konfiskahon lang ang license or nano? Hindi balitik i-issuehan kay kwaon ngalan mo butang sa may citation ticket ang gina-issue sa imo nga nadakpan ka sa violations ang amo nga ordinance bayaran mo sunrex sa Lunes dito sa Treasurer's Office. Pero may issuance na sila sang citation ticket? Citation. Way pagaling resibo subong. Way pa resibo. Ito dito ka na yung mabayad ya sa sa City Hall? Sa government center kadto ka to. Mabayad ka to 200 pesos on Monday. Kay sining kasi man na bagod man sang pila ka mga measures ginimo sa City Hall langin skeleton lang o skeletal lang nila sa mga duty dra mula nga way man matigayon nga marilis sa grupo ni Mr. Tabadjo Lingo ang kinanglanon nga mga resibo nga muni ang pag-issue sa mga nagkaradakpan nga hiling sa pagbayad. Kaya may option kay kung walay karagid kwarta pwede ka man nga magka-community service
depende na kung din ka patrabahoon aksyon na Rex. Now, isa pa rin sa iya kay Mr. Di sa mga nagkaladakpan nila nga 40, may yara na why sa nakabayad? Wala kahit di may sila dalang resibo. Kaya ato sila tanan, citation ticket lang sa Lunes nila bayran. Wala na mapreparahan sang treasurer's office? Kaya why ito ka maigil pa duty, nag-disinfect sa NGC, katapos na nag-disinfect na why personnel to mo. Nga suppose, amo tong tiyempo nga iatag kung tani sa ila. Pero next week, ara na action Rex. Ipadalaan na ni ang team sa taga-task force kag parang kung madakpan kaya kami kwarta ka man lang, bayad ka gilayon sa 200 pesos. May mga exemption man kapintagid kung ining mga nagkakaon sa kalanaan, hindi man pwedeng face mask kasi gitimo mo, silang di Mr. Jolingo, tigiven na naya, basta kakaon ng tao, nag-inom kape na, importante nga ara siya sa kalanaan, nga nagkakaon siya, magluwas sa bigay pungko, kaya nga way ka masing naikot, nag-standby ka malang kag ara sa sagaan mo ang ino face mask, that is another thing. Sila man ang makadeterminar kay dapat akto mo makitaan kung ano ang ginahimo sa sila nga mga individual. Now, ang ila team, ang plano sinusunod nga simana kay ang plano ni Vice Mayor LC, deputize man ang pinagkama-traffic enforcers. Kaya mo na ang gina-expect nga mas madamo pagid kay lapnagon ining kampanya sunod nga simana sa ila sila nga mga operation. Ang target ni Mr. Jolingo nga ang mga merkado kag ang mga lugar ba nga protektamo ang komunidad nga nag-star, mga squatters area, hindi ka mo da maghatag kumpiyansa kay magkatulog dagit sila. Kaya amat-amaton gini nila ang bilog yang Retro Bacolod sa ila Operation Action Rex. Kay sila ni Mr. Jolingo ay gani kami subong nagabaton sa pila ka mga tawag kay tibangod sa paglibot nila. Budlay man nga kung may matawag isa ka kuan ka persona nga katuidi amo ni may sa lugar di mayroon din way social distancing tiwang tendency sila po layo ang barangay kasi pag-abot to sang ila sining service wala naman. So ini may surprise lang sila ngayon noon nga ma-operation sa sining mga lugar. In fact, amo man gani ang gina-encourage kagang panawagan na cooperation sa chairman sa Interagency Task Force si Vice Mayor Sid Pamilaran na kung tani mag-cooperate ka magbulig ma-implementar sa ordinansa ang tagsa ka barangay no kay ang proceed o kung ang ginbayad sa publiko sa mga nag-violate sa sining ordinansa Action Rex 20% sila magakadto sa mga barangay as recorded diya sa opisina ni Vice Mayor LC umpisa pa naging patuman ng health protocol nawagid sa mga barangay officials kung nagpa-record na nagsita o nagdakop sa ilang mga residente bago sa pagbaylar sa social distancing kag wearing of mask. So, ining operation nila, although why pa sila sumusitation, why pa sila sa resibo, mag-arawi ginitubtob karon sa hapon, so may ara pa yun na posible dugang na numero sa kadamuon sa mga madakpan. Yan ang parayag ni Mr. Taba Jolingo, ang Assistant Operations Chief sa Task Force Disiplina. Wala kami abisang kwalpa sang yakas treasurer ba lang ang makabaton kwalpa. Lapit na 40 kuno na dakop namon. So ano ginahimo niyo na subong kay way pa kamo sa iya? Eleksyon na sila namon anay sa itisyon. Sila lang tumabayad sa City Treasurer sa Bacolod. Kung amo na ang nagbaton sa itisyon, sila lang madulong bayad sa City Treasurer sa Bacolod. So par mabayad man sila kuno tanan. Mabayad sila. Kaya tani ko nakabaton, kundi may ban ako, makabaton ako sa bayad. May ban na sa treasurer, kinanglan makabaton sa bayad mo. So far sa libot namon subong, nakita ko very cooperative gid ang pumuluyo sa Bacolod. May ara gid man iban nga nagakalipat. Pero so far, ang assessment ko, ya cooperar gid do halos panabayan namon nagatuktok sa proper mask kay naga-observe social distancing. Sige naman niya ang operasyon, wala naman yung untat. So daw nag-cooperar gid sila, guro aware na sila katama gid. May mga lapses pa kami nga gagmay improve namon ni Jotay at least ang kulang kami manugkuda kaya mo na hindi kami kabaton sang bayad kay way pa to makuha mo lang mga video nagahuol sa aton
operasyon. Ako na ang palayag ni Mr. Taba Jolingo, susunod nga semana may improve pagin sila kag inuman merkado man na muling target ni Lacson Rex kay karamo man sa report nga namaton ang task force nga ang sa mga bagsakan kag sa mayor nga merkado diri sa palibot sang syudad waigid nagasunod sa health protocol nga ginapatuman sa lokal nga panguluhan diri sa syudad sa Bacolod. Ang tatlo taga mga markets sa August 9 serado no kada Domingo ne? Lockdown na, kada Domingo ay operation kay schedule sa disinfection Lacson Rex. Scheduled for disinfection. Tikon na dawon takon until August 15 ang extended MGCQ, tido ang malali ka Domingo. Ang magamit niya, kag why na dayon, no? Kay tikon lain gali, tido sa simana, no, naman yung pizza ho. Among malay na, no, ang kung basihan na ton, ang extended MGCQ na executive order sa alkalde. Parte sa gina-propose yan na 8 p.m. na pag-umpisa sa curfew, samahin sa MBCCI, ma-meeting pa sila pero sa personal na paglantaw ni Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa mga grupo sila niya tikon na para yun man sa kayuhan kag para yun man mapaganagan para sa benepisyo sa katawan kag ikayong lawas na isyo. Willing sila mag-cooperate pero niyagyan na kuhaon niya ang pulso sa kabilugan nila ng mga miyembro kag sumungan mga iban pa na business group diri sa Bacolod kag Negros Occidental at hindi lang man taga Bacolod ang nagaparagiya sa mga negosyo diri mo sa palibot sa syudad. So siya tinuan niya sa kay Carbon na masuguranon sila kung magkapatigayon sa meeting agad man ma-discuss nila sang panibago na ginapopular karon sa city nga pag-extend sang curfew kung pagpa-early sang curfew diri sa Dakbanwa. Sa Rimarawan Lacson Rex kati 10 o'clock sumo ang curfew until 4 a.m. ang iya silang pagpatuman. Pero san olgid ni mapagwa ni sila? Ang 8 o'clock ni Kwaniya i-deliberate pa rin sa council. Oo. Masesyon pa rin council kag tikon na desisyonan nila dahil siguro may public hearing ni prior kung ano ang reaksyon sa mga affected yung mga stakeholders. Gani man? Dasan may na-author naman sa ordinance nga pag-amend. Okay, pero as of now, para sa ihibalos ang tanan, 10 p.m. to 4 pa ang aton sining nga curfew. Correct, Action Rex. Alas 10 pa to alas 4 why pa man magwa ang final nga ordinance parte sa curfew nga 8 o'clock. Ano kay may mga public hearing paman si Councilor Baribar mo himuon sila dira. In fact, amo to nagigad nga may mga proposition o kung may mga ginapropose gani ang grupo sa mga negosyante nga tani alas 12 sa gabi na lang. Maumpisa, tigaling wala man tumatapos-tapos. Pero hindi magsulat ang mga grupo sa mga negosyante sa syudad ta regarding sining curfew? Labay na sila sa komitiba ni Councilor Baribar kaya may public hearings lang sa Rex. Kaya mo na si Councilor Baribar ang magadihon sa ang negosyo sa aton di syudad ni Iyamo. Bisan 10 o'clock na lang. Gani, amo na. Balon, tani kung ano ang malabutan kag i-check natin kung ni Councilor Baribar kung ano masunod sila nga tikang sa scheduled public hearing kaya tikon ba siya ng executive order sa alkalde amo na niya nga gusto matabo nga timpranuhon no, ang patuman sang curfew diri sa syudad sang Bacolod. Ang tingog galang sa liga ng mga barangay president parte naman sa challenge sang alkalde sa pagpatuman sang City Ordinance 926 o kung wearing face mask and social distancing ordinance ibalentay na karon sa action reports afternoon edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action News at hipuno na sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Matapos ang balita ni Action RT, sunod ta gilayon ang balita ni Action Marlon Hinoviya gikan sa Kapitolyo Provincial. Household, staff house kag talyer sa La Carlota gin-lockdown matapos na tukiban ang pagkadto sang isa ka COVID-19 positive kuno sa lugar nga iniho. Kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo, we have Action Marlon Hinoviya. Sa detalye, Action Mar. Action Rex mayara sa nga mando subong si La Carlota City Mayor Rex Halandoon nga pag-lockdown sa tatlo ka mga lugar nga ginahamtangan sa ring tatlo man ka estruktura, partikularmente sa barangay La Granja, surad sa La Carlota. Matapos ka nagalabot siya sa nga itulupangod ang natabo nga pag kadto sang more or less mga 5 tubtob anom ka empleyado ang Kapitolyo Provincial assigned sa Provincial Veterinary Office. Sa din ang isa direksyon Rex ang nagapakwa sang swab test kaya una ini nga nagabatyag sang asymptomas ang virus. Nagwa ang resulta nga inisya ang nagpositibo. Ang Provincial Veterinary Office may ara na da sa Provincial Livestock Dairy Farm and Breeding Center nga hamtang sa may La Granja, La Carlota. Sa rin ang kalabanan nga nagatrabaho Action Rex bisan Sabado to Domingo may obra ina sila ya now non-stop na lang ila sa rin pagtrabaho. Kahapon sa kay Mayor Halandoon na hibaluan niya ining information matapos kanabasahan niya sa isa ka chat box ang isa sa mga nag-positive nga PVO employee kakadto pa dira sa may La Carlota City. Nagpakuha ini siya sang swab test. Nagligad nga adlaw lamang ang resulta nagkuha ka sang Hulyo 30 nagpositibo ini sa Rex. Pero sang July 21 nabalaan nga naghapit pa ni siya para sa may La Carlota City kabatik kadamo sang obligasyon niya ni sa ring La Granja Farm. Sang July 21 kag sa masunod pagid nga mga inadlaw nagabatsag nagadaan gali isang trangkaso ang ining isa ka empleyado ang posesyon niya sa isa ka inhenyero Action Rex. Tubtob nga ti samtang nagalawig ang mga nadlaw naglain kay pala papatsag niya nagpa-swab test siya kag sa ulihi resulta nagpositive bahin sang COVID-19. Kumukita mo siya mga kapdanan man dira sa bahin sang La Granja nga ginatrabahoan nila ang upod niya in kuwaan man sang swab sa pagpatigayon sang Provincial Health Office kahapon no gindala ini sila dira balik bahin sang La Granja kag dira ginpaidalom sa pag-isolate. So part ini sila kag sakop ini sila sa lockdown nga ginmanto subong ni Mayor Rex Halandoon. Plano kay karon sa hapon si Mayor Halandoon Action Rex liwat nga magapatawag sang pagsilapol sa ring COVID-19 City Task Force. Sila sa ring desisyonan ang ining plano nga pag-lockdown man pati sa Provincial Livestock Dairy Farm and Breeding Center. Ang lockdown pa lang subong isa ka household, isa ka staff house kag ang talyer. Ang talyer ni nagkapakayo pa ning nagpositive sa ila sa ring service vehicle mo. Nag-uba Action Rex so kabahin man niya sa gin-lockdown sa alkalde. Yari si Mayor Rex Halandoon. So kahapon kabalo man ko sa isa to nga gin-lockdown ko nga empleyado sa Provincial Vet sa La Granja. Nga ginkuha sila sang Provincial Vet nga vehicle gindala sa province, ginswab ka ginbalik diri. So anom na sila kabidog o 5 i-verify ko pa na more or less amo na siyang may contact sa positive. So pagkabalo ko nga amo na gin-lockdown ko mismo, ginistorya ko. So kung household lockdown ka, wala sa may magawa da sa inyo. Tawagan nyo tong staff office nyo nga wala man sa may magawa dito sa ila.
Kaya nagkadto gadiding positive. Yung tawagan ko ang kapitan, yung tawagan ko ang COVID team namon niya, amuni. Siya din ano tabo na sila ganahaw. Ako nakita ko yan sa chat box ko, ako nag-action da yon. Natingala ko nga, nobody up to now nobody told me nga may ara. Mayor Harandon, sa bahay naman sa Provincial Veterinary Office na napanuto siya Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sanda kag ang iya siring information na baton ang usari pamatian to siya. Nagsettle na nga matter. So home quarantine lang to ang 5 nga gikuan sang swab. Then after the sa result amo nang decision nato na ang kung positive dalo na sa mambukal and kung negative magyapon sila lang sa farm. Friday na siya sang hapon 4 o'clock. Kaya ina nga staff namon is an engineer siya ga maintain sang mga farm implements diri sa duha ka farm sa NFR kag didto sa La Granja. Kag may isa ka salakyan kami ginapa-repair dito sa La Carlota. Muto na contact tracing namon ni Mayor kagabi. At that time nga nagamanifest siya sang trangkaso ang iyang pag-intindi may trangkaso lang siya. Kag physically nag-duty man siya because may mga obra nga olubrahon sa farm sa amon bigan uba ang mga salakyan. So, is doing his part, no? Sa obra. Kag hindi man nato na ma-negate nga may community transmission. So, along the way, posible sa pagbiyahin niya na infect siya. Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlos Hervaya una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Grabe maning balita sa Hinjay Action Action Elmaro. Siyam ang napatay bangod sa pag-inom sang gina-considered nila nga sanitizer bilang substitute ini sang makahulubog nga ilimnon. Bangod sang lockdown to sa ilang lugar, ginimo sang siyam ka mga taga-India nag-inom sang alcohol-based nga hand sanitizer matapos nga ang mga liquor shops dito sa ila ang nagsira bangod nga siring virus restriction, no? Amo ning gin-confirm mismo ni Siddharth Kausal, Police Superintendent para sa Kurichido Town sa Andhra Pradesh State nga ang grupo ang nadulaan sa pangalibutan matapos nga gininom ang high quantity nga hand sanitizers nga may mix nga tubig ukon soda mga kaaksyon. Tiining mga persona gindeklarar nga dead on arrival matapos nga gindala sila sa ospital. Grabe maning sitwasyon, no? Para sa inom gid lang pwede man lang na maligon-ligon pwede man lang na masiling bay lang daan na yung inom ang inom niya makahulat na galing iti kung kaysa kung alcohol ng lawas mo ga pangita gid sang alcohol, no? Importante, mga kaaksyon, bisan na nung alcohol dira sa lawas ta, may tisilang bala. Sigurado nga matagan solusyon ang ginabatsyag mo sa lawas.
Kag isa pa malakay finance Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Standby anay sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office, kag balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, kag aton sining mga out of town reporters mabatian sa dili ginamang madugay sa pagpanumbalik sang inyo sining nga palatuntunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay matagta pila ka mga talamyawon sa sining udto sa aton sining pagpangalagad kay Izer Libar, no? Kay Izer Libar, good noon, Action Rex watching from Manila. Tamayaw ko lang dag mga ka-work ko di. Sila Joan de Bradilia kag Elizar kag Arjan ga upod gid kami sa programo. Thank you so much Izer Libar, no? O Joe Mong Caltorilla may lang pamati man kay Helen Westna. Happy 1st of August Action Rex gani man. Madam Helen Hesna, no? Madam Helen Westna, no? Thank you so much, good. Alulan Suset, may ilang monitor. Good afternoon, sir. Watching from Hong Kong. Be safe and God bless. Thank you so much, Alunan Suset, no? Kay Joy Cherry Europa Bayani, pabati po sa pamilya Europa kag Almonia sa Hacienda Israel. Maraming salamat po. Ayos, dagang salamat Joy. Lisa Montecastro, hello sir, good noon. Na late ko sa pagpamatis Rex, bag-ulang ko kabugtaw, tama gid ka busy. I-hold kay Idel Fitr gali, no? Kahapon. Monitor lang from Doha, Qatar. More power. Thank you so much Lisa Montecastro, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor. Greet ko lang bata, yang si John Robert Dispoho. Happy birthday. Happy birthday, John Robert. Thank you so much, good Madam Jocelyn Libon Dispoho. Idilaos dira sa King Town Victorias. Kay Nanay Sabel dira, may lang pamati, no? Kay Maria Mahilom Tihok, Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose, dira sa shopping. Kay Mrs. dira, Toto Aldrin Limaco, no? Kay Shelley, good afternoon, Action Rex from Silay, no? Shelley, thank you so much. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Little Cebuan, good PM lang, taga Barangay 27, kay may positive sila, da monitor kami di always. Magalang, Pampanga. Thank you so much, Little Cebuan. Norma Uset, sir, umpisa pa lang na pinatutupad yan, sarap sana ipangkas sa rider para malaman niya kung gaano kahirap yung pinapatupad niyang batas. Man ang utok na sang naghimo nga batas, sir, ara sa idalom sa buli niya, no? Norma Suset, thank you so much, Madam Norma. John Francisco, nasubrahan sa alam ang nagpatupad sang barriers na yan. John Francisco, no? Binjidyo, so may lang pag-monitor kay John Sibalios, Suset Nansan, pwede ang kabit sa akon kalang ang kasahaha. John Sibalios. Ayo. Joel Aligato Himinia, good PM lang dira sa Cityville, Barangay Estefania. Suset Nansan, ti Action Rex kon kabit ha. George Gargasiran, good noon Action Rex, Yado ka Resgo.
sang motor barriers. Otor sini wala man ga motor kaso kay negosyo gid ang tuyo og Taskwa gani man. Okay. Madam Veronica Santillan Manukan, no? May lang nga pag-monitor Madam Veronica Santillan Manukan. Kay Reggie Valencia Tilanas, may lang nga pag-pamati. Ginhimo ni Laking Koy ang mga gamotor only in the Philippines. Lang na guro. Reggie Valencia Tilanas. Diggs Moreno, mag-amo na Action Rex, hindi na lang pag-i-allowed ang angkas kay delikado. Gani man. Marivic Flores, may barriers, mag-angkas ang mag-asawa kag mag-partner tapos pag-abot sa balay matulog sa ila kama kag makaon sa isa ka kalanan. Ano pa na ang purpose sang barrier? Gani man. Ayos, Norma Oset, tuod gid na sir, di ka mapatay sa COVID, mapatay ka gid sa barriers. Gani man. Terry Simpronyong, may lang nga pagpamati, no? Terry Simpronyong. Kay Jocelyn Mugar Monfort, may lang nga pag-monitor, no? So, set nansan, hindi ka mapatay sa COVID-19, patay ka sa aksidente. Gani man. Nads Sarcepuedes, may lang nga pag-monitor, Ned Sarcepuedes. Good morning, Action Rex, lalo na ma-aksidente kung may barriers kay diin makapot ang asawa nga nagaangkas daw kabudlay sa ginpatuman nila man te pag-abot sa balay ulid man sila. Watching from Melbourne, Australia. Thank you so much, Neds Sarcepuedes. Kay Azlo Mal, pwede ka alam gid sang nagplano sini gaan gid ni award matapos lang ang COVID. John Sibalios, iboykot ana bala sino na ganing nagmando Action Rex, mangkot lang ko why na sa guro motorya, no? Andrea Amanda Jaime, may lang nga pagpamati. Paring Roel lanawan si Roma ho ga monitor man pre karo na lang itabid sa likod ni sa likok sang motor sa likod ni Guray, no? Para layo ang disgrasya. Christine Capora Samparo, hindi tani gani mapatay sa COVID, mapatay tas disgrasya, no? Christine Amparo. Labayin Eduardo Jr. ang nagmandate sini nga layi, why gid nagamotor, backride mo, hulid mo sa kama, nagluto, breakfast mo kada aga, nano nga barriers pa ang angkas, no? Kag base maaksidente. Mabarbecue gid mga riders, delikado gid. Labayin Eduardo Jr. Thank you so much, sir, no? Lisa Tanyo De Leon, kag kay Mary Rose apuhin maayo kun didto kay daan kwarta una kapagali sa amon basi amon ano nisa January Marabilia Ali, tama kalayo paminsaron. Fred Ninya, may lang nga pag-monitor. Jerry Agtuto, good morning lang. Kag monitor lang kami sa LCC SHTM Center. Kag dira sa Binalbagan, monitor man family nasa Taya. Ayos, thank you so much. Mary Rose Apuhin, Agosto 4, biyahe ko pa. Okay. Mary Rose Apuhin, may lang nga pagpamati. Fred Ninya, kag kay Mary Rose Apuhin, Lisa Tanyo De Leon, dito na kuno ang swab test. Thank you so much. Salamat gid mga kaksyon. Daligi lang, standby, manong balik kita pagkatapos lang sini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:37 na nga oras, 12:37 na. Sige, saway pa magatsibog pagamatamat na ha. Samtang nagapamati diri sa aton sining broadcast sa Aksyon Balita Banat Bulig. May lang nga pag-monitor gali kay Warlito Nisya, Domingo Guancia, kay Paring John, kag Ronald Solinap sa RG Sol Rofin, no? Dira sa La Carlota. Mayong pagpamati pa rin John, kagay maring Ronald Solinap, no? Roberto Bat, may lang nga pagpamati dira sa Paranaque. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. 3 ka mga ginaligar high-ranking official sa NPA nga nadakpan sang Philippine Army, hindi membro sang NPA, suno sa Apolinario, Gatmaytan Command. Paano ning may mga armas ni Islam? Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex sa ikaduhang tion liwat gin panginwala ni Juanito Magbanwa ang spokesperson sang New People sa Army Negros Island, Apolinario Gatmaytan Command nga hindi membro sang New People's Army, sanday Cristel Abordo alias Kadulay, Mary Dem Forones alias Nancy, kag Rosini Inyong alias Lemay, matapos nga una nga gin-report sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army upod ang 6th Special Action Battalion, PNP Special Action Force kag Calatrava Municipal Police Station nga dadakpan ining tatlo sa barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava, las 5 sang hapon sa itong tinalikdan nga Webes, July 30. Nawa, sunod diri kay Juanito Magbanwa nga hindi matuod nga NPA ang mga ini, labi na gid nga hindi matuod nga high-ranking NPA personalities sang ining tatlo sa idalom sang Committing Rehiyon Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Sa baylo, suno sa iya lunsay ordinaryong pumuluyo gid lamang Action Rex. Kaangay sining 4 ka mga persona nga nadakpan sa tong tinalikdan nga Sirimana sa area naman sang Kabankalan kag ginpatu-patuan sang paano ning importin eh? Kaliman gid pamangkot sa iya sir, may na nagkalagdakpan mo 3 ka sa 38. Ano ganing recovery to? Ang recovery 3 ka 38 caliber 38, pistol. 3. Isa ka M14. Isa ka M14. M14 na rifle nakuha man Aksyon na Rex diri sa may mga granada pa to? May granada pa. May mga medical supplies, kag iban pa nga mga subversive documents. Amo ni ang mga recovery dito Aksyon na Rex sa diin suno sa iya nga ining mga recovery ni pato-pato gid lamang nga kaso against sa ila. That is why sunod sa iya nga ti paano ni sa sir kaparehas man ni halimbawa dito sa natabo sining 4 ka mga persona nga nagkaladakpan tinalikdan nga sinimana dito naman sa area sang Kabankalan nga imo una nga ginpanginwala. Sa din sunod sa iya ining mga nagkaladakpan nga ini sa Kabankalan kag sa Minapasok kining tatlo, hindi niya mga ordinaryong pumuluyo niya kay na sa paagi sa iya sining pagkakomunikar man sa Committing Northern Negros suno sa iya nga wala sila sang lista kag pangalan sa sininga mga persona. Ari Action Rex ang pahayag ni Juanito Magbanwa. Maklaro gid nga planted na kay paninti hindi man namang hangad nga madala sang importen kag magdala sang rifle grenade hindi pwede ibala
Sir, si Mary Dem Forones, Rosini Enyong, kaga si Cristel Abordo, suno sa aligasyon, high-ranking official sang New People's Army. Mga miyembro gid man sila sang New People's Army, sir? Ginadinay sang NPA Negros ang ilang tatlo ng mga katapo sa NPA. Pag hindi na sila mga high-ranking officials sa mga NPA. Ang amo nang klaro, no? Kaya nag-verify lang kami sa may North Front. Ginaligar nila na wala na, hindi na eksakto ng mga report. Butsing ganon, sir, ini sila mga ordinaryo gid lamang nga pumuluyo. Kaya mo nang dako nga posibilidad nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, mga personahe, hindi pa bangdan lang mga mga kunabi, mga katapos ang pinakang high ranking pa sila, no? Sir, ano sa paglantaw ni mo dire, sir? Gina-expectar na nga mga hitabo, no? Kaya hindi man na siya isolated nga hitabo ining nadakpan. Kung maduduman sa nagligad, may ato man nga atong apat man nga nadakpan man. Ginaligar man nga mga high ranking official. To sa baka man kalan, bala? Oo. Hindi na siya isolated yung mga itabo, kundi naglapnago na ini yung mga itabo na ginahimo sang military kag pulis. Anong seleksyon? So, Darek, sang kabahin gid lamang, sang pahayag ni Juanito Magbanwa, ang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command. Balita sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kaduanta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa palayag ni Colonel Henry Binyas, BCPO Director, sang o kung may angot sa sining pabor sa death penalty iniho, pero sa mga heinous crimes gid lamang. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex. Kantong. Ayo di purma. Aksyon. Mayo ang chibog mo siguro sang linoto ni Aksyon Jomare. Oo, kana namin sang linabog na namit sang linabog yun, no? First time ko nagtilaw mo? Maunod. Siling ko daw nakachamban siguro kagabi. Ayo di purma. Basa-basa, no? Oo. Kala, maunod yung mabasa-basa. Basa-basa lang ang kuhan guro niya. Ang sarsa, no? Ang sarsa yan, namit sigid. Sarsa, basa-basa. Oo. Sa maunod nga pagi. Ba. Ayo di purma. Kanami sang luto yung subong. Namit sang linuto mo, Jom. Thank you, Jom, May pinaksyo man sang gusaw. Oo, ay ko nakita kay ginbutang ito ulit sigad. Pinaksyo gusaw, pinaksyo nga sinabawan. Oo, pinaksyo kag sinabawan nga gusaw. Yes, actually. Kag may pagi pa. May paman nga pagi. Baw ka namits. So, mata-mata kita, no? Pinamatamat, ano? Tatambok di sa aksyon Ayo radyo, di no? purma. Siling ko gida. Tatambok di mga taga-aksyon radyo, gid. Oo. Kaya ito grabe gid ang luto, ya, no? Grabe. Uy, Ugos, wala taglisbong. Oo, Agosto 1 na. Sugod na. Sugod na ni. Sang tikiriwi. Ayo di purma. Pro sa likod sa tikiriwi, may awi-awi, no? Sugod sang tikiriwi, may hawi-hawi. Ano na siyang hawi-hawi? Ang hawi-hawi, sila sang huya-huya, no? Ayo di purma. Siling ko gida. Huya-huya ba? Hawi-hawi, no? Okay. Kung silingon nga mag-aabot, ina sila, no? Sino nga sila man? Ayo di purma. Sa Lunes ka pat inadra na. August 3? August 3. Amot ang Biyernes na da, ano lang adlaw, nga pizza? Biyernes, ano lang ang pizza gani, Aksyon Elmar? Ang Biyernes. August na bulan. August, Biyernes. Pizza 7? Oo, nan. So, between 3 to 7, dira kita, no, kuan, uyo. Ayo di purma.
Wala kita magapatin, no? Damatipyada pa sa ba? Sarap naman, uyo. No, kay ilang taon tani ang ilang wala uya, no? Ay, siling ni Alison Acevedo, linya haha, Action Rex, ang nagapangdakop may dalagid nga punggadira. Ginatakos ginilang social distancing. Kaya budlay kung tudlo, itakos mo. Masala ka pa na, pero kung purgadira, sigurado ang takos sustuhan niya. Ginatakos ba? Ginatakos nila. Ginatakos nila purgadira. May para si, kuwara? Si? Migot Julinggo, taba, Julinggo. Oo. Paradang kuwan ang team leader eh. Sigurado, ika budlay, no? Budlay mo takos ang tudlo mo, purgadira. Purgadira ni kay parang piyo-piyo ni. Isa na ni Kauno siya, ang takos niya, iko. Buyong man ni si Taba ay. Taba, Julinggo, migot na. Gani man. Presidente na sa aksyon. Mayugid At least, ginimo nilang insakto gid Ang nagapasaway pasaway lang kamuda. Para man sa aton Action Rex kayuhan na. Para man sa aton tilawan ta. Nga magamutes ni way man perdihon siguro gani kay ti ang angkas bla amo lang tong isa ka problema. Ati ang angkas ni Sundon talaga nga kita mo kay order na sa nasyonal ba matamimos na. Butangan sang barriers to. Kita mo si Vice Mayor di magani conforme siya na galing kiti amo nang order sa nasyonal. So wait ta may mga petisyon mo tagi padalang Bacolod City sa mga motoriders naton Club Association di bla. Pagi sa ila nag-submiter sila sang request kay Vice Mayor. Kagaya si Vice Mayor napadala dito sa petisyon sa Manila sa IATF para nga ma-consider di sa Bacolod di kung ito kabudlay git implementar ang may barriers nga mag-aangkas sa motorsiklo Action Rex, no? Thank you gid Action Rex sa imong nga balita. Purma. Kaya padugyan para tagani mga ko na yung mga dos and don'ts na na-Action Siling ni RG Sol Roofing ni Pare John Bla. Nga damo ginabalan si Pare Eric ba? Pare John waswasin na to Ang anong pabo? Ay hindi Kaya Sabi ko kami na yung transaction Pare John okay. Kuha na yan amo na nga do Action Rex siya. Wala ka na madalaki kung madalaki tayo mag-stock kanina. Ayun di purma. Naway nyo ko ginadala. Dadala nyo man tada. Hindi ka di magdalo na mo ni Pare John. Kaya magasto ini. Ako na yung gagasto. Tiway kaso kung ikaw lang magasto ya. Ati hindi man pwedeng hindi ka gagasto. Ayun di purma. Sige, kamo lang danay ka duwa. Amo lang kung ano yung gasto ni Axorex. So kung gasto, hindi ka rin magsulod. Okay. Pero kung kayuhan nga waswas. Ara ko da. Ay, kabudlay ka sitwasyon. Kami nga transaction ni Pare John sa balay-balay ko to bla. Okay. Oo, ginapamatamat ko siya. Mayogid Pare John Pare John, waswasin na. Tirahan na Pare John kung may chimpo, waswasi. Waswasi kayo doon gumaga. Doga ulan-ulan na. Doga sako. O si Sir Manuel ko gali sa Silay. Sir Manuel ko. Total, Sabado man today Sabado niya lawan pa rin. Puso na yung pang-grip, no? Para na may matutot sa Lunes. Thank you, good Action Eric. Siya kay Captured. Kagay Wadjo Fred. How are you there? Sila nagpabatsyag subong. How are you there? Ginahilanat, guro sila. Basta ginahilanat sila, no? Dala na ang sabol. Ang? Sabol. Sabol man? Sabol. Bulsa. Ayun di purma. Suling ko ginaw. Paring Nono, may lang nga pag-monitor da. Aris pa rin Nono, way niya punaw. Paring Nono, kisan ito. Lampusan niya kanina kahoy. Laban eh. Alagay pa rin Nono, kisan ito niya. Kung magalang-alang ka lang, disgrasya ka gida, no? Ano, ton ko yun ni Kagusiti, matumbahan ka pa ni kapurtahan yung ginupray. Kay Natividad Pagunsa, no? Sa Barangay Estetrania, may lang nga pagpamati, Okay, pamati ka na sa ito. Sergio Marie Vargas, basi di patanta. Si Sergio Marie Vargas, gali, may lang nga pag-monitor, Sergio. Pamati da. May lang nga pagpamati, Kamusta na? May social distancing pagyapon? Steady na si Sergio Mia. Okay. In action si Sergio mo. Gani man. Kaglisin na sa action radyo, no? Laban eh.
Sir Jom. Way gid tada. Ayo di purma. Uy, ginatadaya kaya gina si Sir Jom, no? Ang ibigay na sa ito, basikon ang pagpaninlo, no? Laban. Cleanliness ang the best. Pero ni si Police Colonel ni? Si Police Colonel Henry Piñas, Pabor ni sa death penalty? Death penalty na ibalik, pero sa mga heinous crime. Lang, Inang mga drug ko, guro, na may proposal ng mga sa heinous crime lang sa mga sobra 50 ka kilo to, ano to, shabu? Hindi, ang ambaw ni Presidente, 50 gramos ang gani mo. 50 gramos lang? Oo, gamay lang eh. Gamay gani. Kasi di ni Colonel Henry Piñas, sa case na blasang ambal ni Presidente ka 50 gramos. Sa inyo daw, hindi naman mayo action rin ka 50 gramos. Kay actually 50 gramos, kung makita, bumaya na sa mga street level target mo. Pangami ang mapaydalom sa death penalty kung makuhaagi man sa shabu, mga tag-isa ka kilo bala action rex. Na mo na gusto ni Colonel Piñas. Ako mapadagpan gid man abing persona nga nakuhaan masobra isa ka kilo, dapat ipamatbatan sang death penalty. Sa mga kaso naman nga mga heinous crime like homicide with rape, rape with homicide. Mga kaso nga robbery with homicide. Amo na mga nami pagid pamatbatan sa kamatayan action rex kiti subong sa Manila ko sa Luzon no uso ko sa mga pinatsanay nga makasiligni bla. Gani man. Ato hindi mo gina-anticipar nga amo ning kakatabugli nga amo na kinapon ka pa o yaptak ka tapos pagka-adasyon nga no mga sakwan ka na lang ang patay no. Kag ang iban ti ginakawatan ginapatay pa. Worse, kung gina-rape ka, ginapatay pagid ka. So, mo ng mga heinous crime na luyag ni Colonel Henry Piñas na pamatbatan sang kamatayon kag upod siya sa sining plano sang Presidente Rodrigo Duterte nga ibalik ang ginatawag nga death penalty. Pero sa case ang drugs again, ginaklaro ni Colonel Piñas na dapat kung may persona nga madakpan kag papanugan sa death penalty sa drugs, dapat tag-isa ka kilo masobra, hindi kay tag 50 gramos kay dapat diya ma-recover mo sa mga state level target. Yari si Colonel Piñas sa interview sa Action Radio. Ako, ang tuwan ko is mas reasonable siguro kung mga 1 kilo. 1 kilo shabu, kay kuwan na siya, mga big time na siya nga pusher. Pero kung 50 kilos, mga state level usually ang mga afford na magkuhan ay mag-distribute sa quantity. Pero pag 1 kilo, medyo taas-taas siya na level. So, hindi siya mahulungan type 2. But are you in favor sa death penalty nga ginapropose ni ibalik, Colonel? Well, sa illegal drugs, kung ang kaso is pabor ako. Pero in some other crimes, mga heinous crimes like murder with rape or robbery with homicide, ako pabor ako nga death penalty ang sentence. Actually, si Police Colonel Henry Piñas, ang BCPO City Director sa Bacolod PNP sa siling reaksyon angot ni sa plano mapabalik sa Presidente sa death penalty. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, sa balita una sa aksyon, Action Eric Magbalag Report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras, 12:54 na mga kaaksyon. Daligid lang sa mga out-of-town reporters, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Cap
Taon mga kaaksyon, unahon tang balita gikan sa Dakban wasang sagay upod kay aksyon Tomon Forte. Ini may kang tanan sa mga persona nga gikan sa syudad sang Bacolod ay kasadya kag iban pang mga lugar nga may kaso sang COVID-19 nga masulod sa Dakban wasang sagay kabigon nga mga POMs, mga persons under monitoring kag ipaidalom sa 14 days quarantine. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Tomon Forte. Aksyon Tom. Ang siyudad sa Sagay nagpapanawag iya sa bag-o nga protokol nga sa din ang tanan nga mga naghalin outside sa Sagay considered nga POM kag mag-undergo iya action rex tang 14 días nga quarantine. 40 kabudlay ini nga protokol kag iya kibot lang ang kalabanan bangod nga wala nakapreparar kag ila na ini nga gina-implementar action rex kag subong man ang siyudad sa Sagay may naka-record iyang 31 na subong ka positibo nga sa diin nadugangan naman niya ang 29 sang duha ka mga persona nga nagpositibo kag may ara sa gihapon 14 ka mga nag-alayo kag isa ang suspected kag 229 ka mga POM ang ika-30 37 anyos, lalaki, residente sang Barangay Lupisay na, ilisay from Santa Rosa, Laguna, asymptomatic, kag nagpositibo in action rate subong ara na sa hearing center sa Banwa sang Ibi Maguluna, ika-31, 21 anyos, lalaki sa Gyapon, residente sang Barangay Lupisay na sa Gyapon, ilisay from Santa Rosa, Laguna, asymptomatic, kag ginswab test positibo subong ara na sa Ibi Maguluna hearing center. Balita gikan diri siyudad sa Sagay, Aksyon Tomon Forte nag-report ulo sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayo lang ang pag-monitor kay Sir Paricoy John G. Liba, ang chief sang Pulupandan PNP. Mayo lang ang pagpamati kag sa partner niya si Inday Marivic Liba kag sa mga bata niya nga gapamati sila subong. No? Thank you so much, Sir Paricoy John G. Liba kag kay Marivic Liba, no? Sa area sang Stefania ni Paricoy, no? Dining area ni. Sige, dagang salamat gid. Ayos, sige, kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Ini may kang tanan sa COVID-19 positive sa syudad sang Cadiz na dugangan isa ho. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sang balita Aksyon Roger. Nadugangan na naman sa palibag-o nga kaso ang siyudad sang Cadiz sa bahin sang COVID-19. Isa ka 27 anyos na babayeng isa ka LSI nakalin ini sa probinsya sang Laguna asymptomatic. Suno sa report na baton ang iya sini nga swab test kapon mismo nga adlaw sang hapon. Sa din ang iya nga RT-PCR test ang nagresulta sang positive sa istorya sa iya sini nga travel history. July 5 sa initial na process iya travel papers papauli diri sa bahin sang Negros, particularly sa siyudad sa Cadiz. July 20 naman nag-travel ini siya by rented vehicle kag July 21 nagabot sa Manila ang halin sa Manila pakadto diri sa may Bredco Port kag isugat sang City Disaster Reduction Management Office. So sa karon ini siya ang transfer niya sa Banwa sa Ibi Maguluna matapos nga nag-stay ini sa bahin sang St. Andrew Park Place diri sa may siyudad sang Cadiz. 22 na tanan ang nagpositibo sa siyudad sa Cadiz ang 12 sini ang aktibo. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Guting nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luwanta si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa 30 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong attempted homicide. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor.
Valladolid Police Station nagkandak sang operation against wanted person dito sa barangay Bagumbayan, Valladolid, Negros Occidental sa pagpamuno ni Police Captain Josette D. Catonina. Ginserban sang warrant of arrest ang isa ka persona nga gikilala dire sa kay Ryan Umano, 30 anyos, altero, kag pumuluyo sang Suntre, Barangay Central, Tabao, Valladolid, Negros Occidental. Ang warrant of arrest gin-issue ini ni Honorable Irene Bunghanoy, acting presiding judge ng 4th MCTC Valladolid, San Enrique, Pulo Pandan, Negros Occidental. Kag may pitsa ining warrant of arrest na sang sadto sang June 9, 2020. Kag ang kaso nga ginaparanaog sa iya attempted homicide nga may case number ini nga 20-028. Kag ini siya ara karon sa custodial facilities sa Valladolid kag may fixed bail nga 36,000 ka pesos. Report live gikan dire sa Valladolid PNP para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Banwa sang Valladolid. May lang nga pag-monitor sa aton sining mga ka-aksyon kay Natividad Pagunsan. Good noon, sir. As lang ko, sir, update lift out sang SAPCON san o gid i-release. Salamat gid sa dining area sa Bacolod or sa Negros. Kundri sa Bacolod, way pa kita kay daw gin kuananay nila gin delayed, no? Kay may mga something ginapatigan pa nga mga problema sa talatapan, no? Kay Christian Roa may lang nga pamati kag Alison Acevedo. Thank you gid Sir Alison Acevedo, no? Gian Resisio may lang nga pamati. And Kagawad Melchor Baroka Rombines, kay Joan Mil, may lang nga pamati, no? Sige, daligid lang, standby mga ka-aksyon, matagtapilang ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:12 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagad daw lang alang nata sa tiyempo sa aton sining mga kaaksyon mapa-say goodbye kita.
Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa isa ka edisyon sa Aksyon BBB sa Saturday nga edisyon Sabado, no? Sige, salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton sa kinandan nako ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon